nga Chairman Emeritus sa Ginikanan Firecrackers Association, maman isang Vice President sa Philippine Pyrotechnics Manufactured Association. Sir Bailon, mayong gabi sa Action Malon dari sa Action Radio Bacolod. Action Malon, mayong gabi sa tanan nga nagkaklamati. Salamat gid sir. Thank you gid kay gitaga amo liwat sang tempo ang Action Radio Bacolod. Una gid ang Action Radio Bacolod sir nagatamyaw na nga daan sa imo kag sa inyo grupo sang temprano nga Happy New Year. Kay kun isipon ta lapit na gid lang ang New Year's Eve, no? Buwas pizza 30 na kita. Ano subukan ko lang og aling sir kay kada adlaw may balita ngot sa nagadugang nga biktima sa palupok ko. Kani kabati daw hindi gyud man nato ni malikawan, masabi mabatian ta ni samtang naginapit ang New Year. Sa mga adlaw sir, December 29, kamusta ang binakladay sa mga firecrackers kag fireworks dira sa Banwasang Hinigaran based sa pagmonitor mo sir Navarro? Sa silid nga adlaw daw okay naman ang kuan. Sige, yung mga sige ka pamakal na. Pero kay na daw kadamo na kitsa nagatakto sa Hinigaran para magpamakal sa iya nga ila nga pagsubo para sa New Year. Yes, so but kung isipon ta sir Navarro sa sunod sang pinakaadlaw nga pagplastar nyo dira sa designated area, why man sang masiling ta nga insidente nga natabo angot sa Baligyanay? Kamusta ang implementation sang mga pagsulundan da sir? Wala man kamo nakasumalang sa inyong customer nga medyo nagpasaway abi? Sir. Alin sa pagsubo namon daw okay man daw disiplinado man ang tanan nga mga retailers sa mga timbang nila. Okay man kag ang mga consumer ta daga pamati gid sang mga advices kan ano ang dapat sa buhaton nila kung magsilbi na sang pepo. Or sang mga firecrackers. Okay. Why man sang gaway na gid man sang kung nagapasaway ay ari man perme nga aton nga Bureau of Fire, ang aton nga mga kapulisan ga sige gid sila libot-libot kasi adlaw. Usually sir mga ano gid nga adlaw naga-start ang amat-amat gid nga pagdamo sa mga bulakal man. Today gid December 29. O sa Dresamo pag sa gasugod kina mga pizza by 5 gasugod-sugod kinaya sa pagikuan sa pagpamakal ng mga consumer kay na ano sila kay nagagay mga tinuig nga daw kulang ang amon nga stock so ang iban nga way nakabakhal di daw nagaprepara na sila subong ga panamakal na sila tiprano pa. Okay. Ari sir importante ni no labi sa mga pangayaw bala nga gusto nga dira magbakal or dira mangumpara sa mga palupok. Ano ang mga dapat dumilian sa bumalakal para yung abi sa iladalon nga hindi dapat pwede kung magkanto na sila sa malaligyan. Una gid siyempre ang pagpanigaryon di ganiya, no? Magluwas may mga bagay pagid ka dapat dumilian ang mga bumalakal. Sa mga bumalakal ang dumilian ginamon nga magbakalin ng mga hubog na bla kay ara gidada nagapapit ang disgrasya kung hubog na mabakal pa sang palupok. Ani man no. Mga nga ginabawal namon ang mga nagahubog na hindi wala na namon ginabaligyan. Kag ang mga bata nga nagaambang-ambang sa mga ng mga pulupasiret na wala na namon ginabaligyan kung wala na sang ila ginikanan nga nagaupod. Okay, but silingon ang minors hindi gid ya pwede nga sila magbato-mato bakal da. Hindi gid pwede. Way ginamon ginabaligyan na. At least klaro sir kay sa mga ginikanan bla opdan sa ginikanan, no? Kung di ka mabakal. Opdan din nila nga kung ano ang kwansang bata tapos para kami ang manog baligya mismo mag-explicar kung paano na sa gamiton sang bata. Kung parang hindi madisgrasya ang mga kabataan bala. So ang ginikanan gina-explikaran namon para nga mabatayan man nila mayong ilang mga kabataan kay ting mga kabataan niya uhili ginaya magpulupasiret kag magpalupok-lupok na dasang kwanti. Amo na nga kinala ng mga ginikanan kitang dapat nga magbantay kay tiaro na sila panimalay. Sir, may nagpadala dari sa mensahe, magbakal sila sa Banwasang Hinigaran. Why limit ang kadamuon sang baklon?
So wala naman limit sa kung depende sa imo ya budget kung pila ang limit sa imo ya nga budget jati amo nang imo nga baklon do okay lang man why man kung dahil na ginabi kung sa mga retailer tanga sa iban nga lugar kung daw volume na mga tag-isa na katinulada so kami nga mga dealer naga-provide ginasang transport for permit para maka-travel ng mga produkto. Oho. Ba't sa mo, sir nga volume ang ila sa nga ginakuha na? May aragin man? May aragin man, pareho na. Di sa mga San Carlos, Dumaguete, so malayo nga lugar. So ginatingob mo na nila. May mga runner man kita dito or mga dealer nga pa itingob na din nila kuha. Tapos i-transport na dito. Tapos partidao naman to sa mga retailers nila. Aha. Na. Ari sir, sa mga customer nga ang tawag sa ila bala mga chain smoker. Wala pala sigarilyo bla sir. Malampawasan na sila sa pila ka minutos, masindi naman na sila kay kung gisagahanas na ko nila sa ginhawa mo. Ano may ginpahamtang man kabuda sir nga ining designated smoking area? So ang sa amo sina so ginapapalayo ginanamon sila sa mga kamalig kay may ara man sila yung panigarilyon so sa layo sa amon mga store. Kaya nga amon din nga baligyan may mga distansya man mo tapos ang nagapanigarilyo pwede ako sigarilyo sa layo-layo. Okay, oo. Ang mga nagabaligya na sir is exclusive lang na nga taga Banwa sa Ganigaran. Sa amon exclusive na taga-dre gid ang nagabaligya kay may asosasyon so mga membro ng asosasyon amo naga-quantity taga-dre lang man ang nagabaligya. Okay. So mga adlaw sir gin-report sang PNP no nga may 12 ka mga individual ang nadakpan bagod si illegal nga pagbaligya sang palupok. Inisa sa nakalain-lain nga mga lugar din sa Pilipinas. Record o datos isa sang PNP. Sa inyo da nga mga retailers or wholesalers, ako sa sigurado ko sir nga kamo may kayo kamo sa nga permits plus nagapaidalon kamo sa seminar angot sa firecracker safety. Pero sa imo nga monitoring may nadakpan na bala nga illegal nga nagabaligya sa firecrackers or fireworks dira sa Southern Negros or particularmente dira sa Mahinigaran sir? So may mga aragin man may mga nagablobaligya gin man nga sa mga kilid-kilid so kay na gani may na to si Chief Batadhay gin warningan na nga hindi na pwede nga makabaligya da kay tungod nga may ara kita firecrackerson. So sa iban nga mga lugar daw damo gid siguro kay may mga galibod-libod mga online so may advisory na lang gipapanaog nga bawal inang magibaligya sa online kag sa mga nagalibod na so ginadakop gina sila sa mga kapulisan. Amo man as ang problema din sang manugbaligya diri sa Bacolod City, ginareklamo man nilang online nga pagbaligya no. Pero sa mga tiyanggi na sir sa Banwa sa Ganigaran, allowed sila magbaligya sir sa mga tiyanggi? Hindi kita pwede nga makabaligya sa mga tiyanggi o sa mga nagalibod-libod. Hindi kita na pwede. So, may mga designated area ta sa kasi Banwa or syudad may aras kina designated area nga na sila pwede makabaligya. Okay, oo. Sir Navarro, kuhaan ta kaliwat sa imo sining pahanumdom or mensahe o dar na lang pagpangagday sa iban nga luyag magkadtol sa Banwa sa Ganigaran para mag-check man sa area kag sa mga nagaplano bakal mag-purchase sang fireworks o firecrackers. Sir Navarro. Okay. So sa aton nga mga consumer, sa aton mga managbakal sa subong ingagaw na kamo sa pagpamakal sa aton sa Inigaran kay daw nagaamat-amat na jutay ang stock basin mawada naman kamo. Kagamo lang sige apon nga ginabilin sa inyo nga antes kamo mag-isindi sina sang aton nga produkto. Basahon gid mayo ang instruction kay nakabutang gid ra kon ano ina siya palupok ina siya or pasirit. So kag sa iban nga mga consumer naton sa pagsindi sang aton nga mga produkto, hindi gid anay mag-inom or magkaon sa mga mapilit nga mga pagkaon para nga malayo kita sa disgrasya. Yes, importante gina Sir Navarro no. Sir, thank you so much gid kag advance happy New Year sa imo. Salamat gid. Salamat gid kag advance happy New Year. Action Firing Line. Ang Vice Presidente sang Philippines Pyrotechnics Manufactured Association, Mr. Navarro Bailon Jr. Objective, balanced discussion,